Ayan Villaflor sa nga Moses Padilla Vice. Mayong gabi. Aha. Unagid Vice daw kabudlay man ni hambalon nga Happy New Year bangod hindi gini siguro happy ang mga tao dira sa may barangay Montilla bangod sa natabo kahapon, no? Magamay, patay, may duwa pang pilason. Ang ginakusahan is tagtirong miyembro sang CAFGO. Unagid Vice, anong imo sa nga reaction bilang opisyal sa Banwa? So, sa ka subo kini ang entrada sa sa amon Banwa na natabo ang ininaway sang pamilya na nagiwat sang birthday. So, naglambot gid sa patsanay nga nangayo respondi ang kapitan namon dito sa detachment sa CAFGO. So, si kapitan nag-message na sa akon do mga alas 5 ang hapon nga mga bulit police assistance. Pero mas una guro ang CAFGO nag-respondi kay medyo layo pagawang PNP. So amo to natabo action marlon ni. So hindi man ta magpati nga amo kito dayon ang kadasig sang natabo. Gani man, Tubo gid sa pamilya kag sa amon nga Banwa kasang barangay na duwagi kami na sa labat pang manapatay nga duwa man sa labat pang duwa ka bidog. Ang kinlontaran sang Kremen Vice nga barangay, mga pila ni kilometro ang kalayoon siya ni from PNP station or municipal proper ba? Layo pa sir kay aling ka sa proper sang radio station magi ka pa magaling country di panaan. Masaka ka pa takla dito pa proper sa mga pilya. Siguro mga lawig-lawig pa 20 to 35 minutes pa kag makalambot ka. Kalayo ulit, Layo pagawa. Pero ang detachment yasang ang detachment kag ginadutihan sa CAFGO malapit lang. Malapit lang kayo. Kaya ang natabo mag-celebrate birthday sa tubang balay ni Kapnita Alconera. So nag-away-away, nag-resign, nangayo respondi si Kapnita. So lapit lang kayo. Anong background sa ring pamilya, Vice? Ano to kung maidiya ka sa background sang family? Kay manting report nga kagwa de base investigation sang PNP nga ang nag-inaway diris magbayaw man lang. Ano man? Permini sila gininaway. Bali, ang natabo sila, balay na sila. Say. So bayaw yaman. So naglabig na to gawang kompusyon kay kaduwa na to nga pangayo bulik sang nangayo ang respondi mo. So kaduwa na to. So nagbalik na naman to mo to ang CAFGO. So may binangon na. So do sila man lang pamilya ang naglinaway tani. Daling ito gas ang kahulugbon action marlon. So mo to natabo. But sa lingon, may una nag-Vice nga nag-responder. Ang una nga di-responder, CAFGO man? Kapo, kaduwa na to nga kaduwa na to nga tawag. Pero ako nakabaton ko message akong GC mga alas 5 na nga gapangayo sila pulsin nga may away. So na automatic nagtawag ko sa PNP. Ang una to nga CAFGO member nga naka-responder sa mani mo man si Donan Sosya. Amo man na sa Japon sir. So laban-laban nga pag-responder ni CAFGO Sosya, posible nga napacify ni sila una. Wala gid pa kon sa Marlon kon na stop itong una. Pero ang ikaduwa to yang nagambal si Sosya nga istoryahan lang kuno kay tiranon mo lang. Na amo na sa nga kita naman sa video, ang sitwasyon. Sakit-sakit lang ito, pating tatay na dala, manablas sa Marlon. Gani man. Pero kung ikaw, Vice, ang panantawon sa sitwasyon, pwede gid kung tani malikawan na nga insidente, Vice, no? Ano, sir? Kung ikaw panantawon sa sitwasyon, pwede gid tani nga malikawan na nga sa isang insidente nga ni. Kay pamilya man lang, pwede gid tani maistoryahan. Pwede gid maistoryahan kasi may mga tanong nun mo. So, ganito gas ang hulugbon. Ang CAFGO nagdipinsa man sa siguro sang iyaw na una nga basig siya man pasyon nito mo siguro nga kumagtanaw. Pero kung hindi pa tong alam to, pag may istorya nga pamilya lang.
nakamugit ang sitwasyon. So, hindi ang magpatik ang tanong. Aha, aha. Sa inyo Vice bilang opisyal sang Banwa, nakasugilanon kamo sang opisyal sa barangay, kapulisan or militar para hambalan kon ano pwede mahimo diri nga tikang para masiguro nga hindi na ni masulit ang amo sa nga krimen, Vice? So, sa PNP, na saranan kami ni PNP, araw naman sa section sa mga linis ng krimen. Aha. So, kami ni Kapitan na saranan sa Pipuno. Mm. So, after makapungko kami session sa next chapter, ano naman ni Koreano. I-refer naman sa committee, sa official order, kung nang pili na may mo nga kitang gira na hindi na magsulit ang yatabo. Kani man, no? Isa pa, Vice, may mga reports nga damo sa mga tao nga natabuan sa Lagsanay, Lalisay. Yes, so. Plus daw may kabataan pa, Vice, nga nakasaksigid mismo sa natabo tong krimen nga pagtiro. Para sila kaya picture sa tao ng kabataan. Oo. Siling ko gani, Vice, ato nga kabataan, indaihan, basi kung nagbatsyag to sa trauma, bla, bago kita nila tao, patay, hindi lang isa, kundi duhagid, Vice. Oo. Nagtiraso lang, sir, kay may nakasisyon kami. Sorry, naman ko naman pinamon na mga ngay, mga kitang hindi na masulit ang buwan, ang mga problem. Sige. Vice, imo dala sa panugyan or mensahe sa bilog nga taga Moises Padilla kasunod sa ding krimen nga natabo gani. So, una sa tagang guro, no, condolences gid sa pamilya mo na kung ganit ko nga nakalamatay, no, kaluoy gid. So, kapag hindi na masulit, ang akong mensahe sa pungluyo sa Moises Padilla na ipataway talang atong mga mensaron kung para kita sa or magkaulubog na rin nun. So medyo likaw-likaw lang yung pero na yung parang ma-avoid ang aton yung mga krimen. No? Kay kaluoy lang itang mabiktima sang matabo, liwat. So sabay nga ma-solusyonan din no? Katagaan sang mustisya man ang pamilya kung anong piling mayo nga imuon. So ara naman sa PNP, sir, sa mga investigar ng kinang natabo. So, sa panalan na siguro, korte na lang sila kinagilang mensa ko. So, kami ng official, personally, mapulit. Sige. Vice Mayor Ayan Villaflor, Vice, thank you so much gid sa tiyempo ginatag mo diri sa Aksyon Radyo Bacolod kag Silawat. Happy New Year sa imo. Salamat gid. Itan sir, God bless sa imo program. Action Firing Line. Ang Vice Alcalde sang Moises Padilla, Ayan Villaflor. Ako kapati, kung akong tani at nga insidente ito.